kahit wala sang dinadampigan. Pagkayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radyo! Responsable na pagbalita, pagkayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dapat palanggan. Pagkayon Aksyon Radyo. Pagkayon Aksyon Radyo. Pagkayon Aksyon Radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Ang mga kasaysayan kagarakter nga amon ipalayag sa palatuntunan nga ini, bungang isip lamang sang tagsulat. Kung may magpariho man sa ngalan kag kasaysayan sa matuod nga kabuhi, ina, natabuan lang. Isa lang ang amon katuyuan, nga kamo mahatagan lang sang kalingawan. Timbangan sang katarungan. Ang timbangan sang katarungan, simbolo sang kamatuuran. Alalangay, kag patas nga pagdumala sang kasuguan. Wala sang korupsyon, wala sang makawat, wala sang indi matarong nga buhat, kag wala sang ginapaboran. Timbangan sang katarungan. Sa kasaysayan. Animal ka, Jack. Ginghapos mo ko sa nagatindog nga cross. Animal ka, Jack, balaan! Isa man ka pamilya sang demonyo ang nagapuyo sa imo lawas. Ubuson ko sila palayas! Kapuy na ako sa kamo. Luya ko nang maglinog ang kabuhi ko. Pero mientras may pareho sa mga demonyo, hindi ako maglinog. Padayon ako sa pagpangita sa inyo. Isa-isahon ko kamo. Dulong sa impyerno. Jack Balaan, Birador, kaaway balasya sang kasuguan o kung baganihan. Jack Balaan, Birador, isa naman kaproduksyon sang MBC, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Karon sa kasugpon sang ikadawa nga bahin sa kabuhi ni Jack Balaan, Birador, diri sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Digoy, dali na. Tomas, magbalupo ko. Banatin mo na yun ninyo ang duwan niya kaupod. Sakay na yak! Atong siya gisaw na, Digoy. Idulogin sa tubang nila, ha? Bantay ka man. Basi kung preparado sila, Digoy. Yak! Nabala ka dugay sa imo. Diin ka na. Kainap ako libre naghulat sa gwa. Ha? Nga nag-jeep ka. Tani ng taxi ka na lang? Dirita lang bayran kaya naghulat mo ko di sa imo? Hey, kagagagib na sa imo mo. Tadiin ka na. Lapit na lang? Okay, sige. Wait, tagig bala tupa mo. Day! May motor na ng dulo ko! Kolektor ko na! Ha? Gilbit! Sige. Ari ako di sa gwa. Sige. Lingay! Oh. Kilala mo ko? Bingay! May arma siya! Tiro niya ka! Hindi! Animal! Madalagan ka pa! Balik sila niya! Dali na! Halitan ko sa kinitan. Dapat ka nagatulaon. Tumatuog ka may impyerno. Dito ka naman baligya siya, bu. Kay damo dito sa mga tuntong at tao pa rin mo. Buka magaling ulo mo. Dali na mo! Dito kita madaritso kay Sarge! Larga, Bigoy!
aton patrol mga kauturan. 3 ang kumpirmado nga ginpatay bag-ugid lang. Kag sila tanan, puro mga drugs personalities. Ang tomboy nga nagahingalan sa kay Dominga Marquez alias Mingay. Bag-ulan ni siya makagwa sa prisuhan mga kaabyanan pero makapila na kabeses nga nadakpan sang aton mga pulis. Ugaling nakapiyansa. Kag sa iya pagwa, liwat naman nga naganegosyo sang illegal nga droga. Man gasaylo-saylo lang siya sang lugar mo. Ginakabig ni siya nga high value target ang tomboy nga ini. Tungod sa tong tinalikdan lang nga si Mana, nadakpan ini. Kag nakuhaan man sang madamo nga droga. Pero ambot, kun nga nga nakapiyansa pa siya, kag liwat naman nga nakagwa. So far, subong mga kauturan, padayon pa ang operasyon sang aton mga kapulisan para madakop ang mga suspitsado nga ini. Suno sa nakakita, 3 sila nga nakamotor. Tagduha katawo ang sakay sang kada motor. Wala ko nukulba mo. Pagdulog sang motor sa atubang sang 3 ka mga biktima, gintiro lang dayon sila sa mga tawo nga nanaog sa ilang mga motor. Kag ang tumboy suno sa report, do ginistorya pa sang nagtiro sa iya, anti siya tiwasan. Gin-finishing pa mga kauturan ah. Atong ginsiguro gid bala nga patay gid siya, antis bayaan. Grabe no? In broad daylight, may nagapamatay ah. Wala sang kahadlok, bisan damo tawo. Kag bisan may mga pulis pa ya, mga kauturan, naga-duty sa outpost, malapit lang sa natabuan sang krimen. Grabe mo. Kag ang makatilingala pagid, nga gulpi lang yan nadula ang 3 ka motor. Kay suno sa napamangkot naton kay ina nga pulis, nga nakalabay sa ila ang 3 ka motor. Kag ila ginradyuhan ang ila mga upod nga naga-duty sa pihak lang ha, bangga, para i-intercept ang 3 ka motor. Pero wala na nila makita pa. Gulpi lang nadula ang mga motor. Do mga garhom nga gulpi lang nadula. Pero wala man gauntat ang aton kapulisan sa pagpangita. Base pa man lang kung makita, kag makilala ang mga suspitsado. Para mahibaluan kung ano gid sila, kag ano ang ilang motibo sa pagpatay sa mga drugs personalities. Kung matandaan ta mga kauturan, sang nagliligad lang bala nga si Mana, may 4 man nga napatay. Puro man involved sa drugs. Unsolved man ganing kaso sa to eh. Subong ya, do ma-unsolved naman. Ay nano? Oy mga pusher, mga adik, pamati ka mo ha. Abi pagtarong na kamo. Kay kun hindi, base ka mo ang madason nga matumba.
Ano? Anong siling mo? Gintumba ang tao mo nga tomboy. Oo ninyo, bag-ulang kayo. Ay, ate! Sa din, kag silang nagigo. Dito sa bag-o niya ang ginaistaran, sa may Dilarama. Ha? Gisunod pa siya sila balay? Wala. Sa igadanan, nagwa siya, kaya may ginbakal sa Tianggi. Isutri. Ginpunduhan siya kag gintiro. Pati ang mga badi-badi niya, patay man. Dali lang, ano ko nung nagbila? Wala may baraan ninyo? Riding in tandem ang nagbira kay Mingay. 3 nga nakamotor, 6 ang nagasakay. Animal. Basta mga pulis o major? Ambot lang, oh. Mahibalaan ko gilid na. Grabe. Untong adlaw, may kapamatay na subok. Dugin sunod nilang ginahimo ko kay Masi. Pero bulabog ito mo galing eh. May nagreklamo. Niyo, wala mabala kung silong nagbira. Amo gani. Naka-helmet kuno na nagasakay sa motor. Kag sa manaog, kag tiroho ng mga biktima, wala nilaging kakasang ilang mga helmet. Muling delikado, abi, usisaan na, Major. Hindi mayon eh. Wait, kabalo. Base may mga grupo nga nag-operate sa mga pusher. Oo ninyo. May tawa ko nga pamangkutan pati sini. Basi ko may ideya siya. Ate, sige, okay. Salamat din sa pagpabalo. Storya lang taliwat, ha? Sige, bye. Bye. Yun, isutagid. Masyong, ang tungboy. Binira, patay. Boss, Hindi na maayo ang lakas ng panahon subong masyong. amo matuod, boss. Problema sin eh. Ito mga bulag kita ya. Ito mga bibit nga bulag sin eh. Wala tayo sa inalungong sa nagakatabo. Si Major, sugid lang ang masugid yan sa aton. Wala man tupa ang mga koleksyon niya. Ay, o gali, boss. Natultulan ko na kundi nag-star si Choy Amablibla. Itong tao ni Tita Suna. Oh, si Amable. Oh, Ate, okay. Good. dito gali siyang star sa pututan. Ate, mayo. Abi, bisitahin na to. Istoryada yon. Basi kung pwede ta masugila nun. Oh, boss madalom ni si Choy Amable. Kilala man siya sa underworld. Kag na siguro ko, boss. Nga may nahibaluan siya sa nagakatabo subong. Na, amo na. Gani pangitaon mo ginasa. Kay kantuan ko na siya para nga makasugilanon kami sang gusto. Okay? Okay, boss Anong advice mo, Montesa? Balik ka mo diri sa Negros. Dala ang mga tao mo, Jack. May trabaho diri. Ha? Oo, Jack. Natag na sa ako ng data na plastar na sang maayo ang tanan. I-implementar na lang ini. Maayo man gani nga sige-sige ang transaksyon nato, ha? Para makakwarta kita. Ano ang target? Involved gihapon sa drugs, Jack. Mga pusher. O, sige. Amalan ko si Sarge. Matabok na kami dira. Oo, Jack. Ari na diri ang kwarta ninyo. Nagahulat na ang bayad sa inyo, Jack.
Salamat. Salamat kayo sa katapusan ng kita, gilman kita, Choy Amable. Kabalo ka, ginapangita ko kitang mga tao bala sa una ni Tita Priscilla. Kaga salamat kay may nabilin pa. Inablos ka ni Madam? Oo, Choy. Bata ako sang iya pa kaysa, si Romeo bala. Tuna mo, ikaw ginasugid sa ako sa mga amigo ko. Nga hinablos ni Madam nga taga Mindanao, nga napriso sang malawig sa Munti. Uy, kabalo ka, Choy? Wala sa minatago sa amon sa mga amigo ko, nga ara sa underworld. Oh, Choy Amable. Baskog ka ninyo, nagalupok na ngalan mo. Pero hindi pa kilala ang ibang pagkatao. Choy, Naglupok ka sa gibanatan mo ang mga taga-anti-drugs unit. Mga anom gid sa ilang inyo na patay. uy, kabalo ka na, Choy. Oo, ninyo. Kabalugin ko sila. Kagindi lang ako. Pati mga tao nga ara sa underworld, nakaibalo naman. Kani maggalong ka. Halong ka gid. Mga abiyan sundan ninyo sa pagmamati ang ikaduhang nga bahin sang kabuhi ni Jack Balaan. Diri sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Ginsulat ni Nonoy de la Cruz, isa paginto produksyon sang DYEZ sa Bacolod. Aksyon Radio. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran nga programa. Kung anuman ang ginhambal sa natundan, wala kahilabtanan ang tagdumalahan sining waragwagan. Madamugid nga salamat. Arina ang pinakabag-o kag epektibo nga herbal supplement. Evergreen Herbal Capsule. Nagabulig limpyo, pabakod kag nagabalanse sa mga sistema sa aton lawas. May mga sangkap nga turmeric managing general inflammation, saluyot, longevity and beauty vegetable, malunggay, the miracle vegetable, ampalaya, the ultimate blood purifier, wheatgrass, the green blood therapy, barley grass, pH balancer, kag vitamin C, the healing nutrient.
Gintingog nga puwersa sa pito para sa ikayong lawas, kumpleto ang benepisyo. Kagyari ang isa sa certified.